Mayong gabi, mga koturan kay Kristo. Yari nga itong mga tensyones para sa pagsulog naton sang Santissima Trinidad, the Holy Trinity. Para sa kalag ni Primitivo, offered by Jocelyn Capauan. Para sa kalag ni Winji, offered by Faith Hope Banyares and family. Para sa kalag ng day, Antonio, Art, Joel, Milagros, offered by Teresa Chanyo and children. Para sa kalag nanday Michael Angelo, kag Bernardo, offered by Nelida Tamises. Para sa kalag nanday Mariana, Amparo, Teresita, Demetrio, Elpidio, kag Romel, offered by Julia Soles and family. Para sa kalag ni John Ray, offered by Hansel Casabon and kids. For the fast recovery of Romeo Iran, offered by Teresa Escarrera. Thanksgiving is offered by J.K. Kate de los Reyes on her 11th birthday last June 11. Thanksgiving is offered to Teresa Tianyo on her 89th birthday last June 12, offered by Tianyo children. Thanksgiving is offered by Mr. and Mrs. Ricardo Soles on their 25th wedding anniversary tomorrow. Thanksgiving is offered to Ralph Matthew Tahanlangit Tadifa for his academic achievement, offered by Tahanlangit family. Thanksgiving is offered by Don De Ledesma para sa Father's Day celebration, buwas nga adlaw. Good health always. Kaya ito niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family, Mr. and Mrs. Rosana Cosares and family, Mrs. Justine Mercurio and family, Mr. and Mrs. Jo Marie Gamarcha and family, Mr. and Mrs. Sharon Empanado and family, Mr. and Mrs. Fernando Valencia and family, Mrs. Delia Johnson and family, Mr. Shaquel Capauan, Mr. and Mrs. Jesse Capauan and family, Mr. and Mrs. Violeta Salem and family, kag Mr. and Mrs. Jovi Cordova and family. Ginasalog naton subong ang himaya sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo, ang ginagikanan, kag pagadangtan sang tanan, ang misteryo sang pagkatawo sang pulong, kag sang pagtubos sa aton, hilimuon sang Santissima Trinidad, tungod sa pagigugma sang Dios nga Amay, iya kita gintuga, kag dayon ginpadala niya ang iya anak sa pagtubos sa aton. Kag ang Espiritu Santo ginsugo, agod, mangin aton ang kaluwasan nga gindala ni Kristo paagi sa iya pagkamatay kag pagkabanhaw. Ang Domingo sang Santissima Trinidad ginasaulog man sa Pilipinas bilang basic
Ecclesial Community Sunday sa pagpanumdum nga ang simbahan katilingban sa mga tumuluo nga nagahigugma kag nagaalagad sa isa kag isa. Kag aton ginasaulogman buwas nga adlaw ang Father's Day. Ipangamuyo naton ang mga amay agud benisyonan sila kag masalaming nila ang paghigugma sang Santissima Trinidad. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadifa. Palihog magtindog ang tanan. Kawasan kalibutan, nag-aada sa tanan. Kawasan kalibutan, nag-aada sa tanan. Magkarikag magsimba kita sa Diyos. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo ay ara sa inyo. Hinigugma nga mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala. Agud na mangintakos kita sa pagselebrar sa balaan ng mga misteryo. Tanan kita, nakumpisar ako sa Diyos na makagahom sa tanan. Kaya sa inyo mga utod, kaya nakasala ako matuod sa huna-huna, sa pulang, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako, kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga manghilas ka mga santos, na sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan, kag sa napatawad na ang aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi, na wala sing katapusan. Amen. Ginoo, maluoy ka,
maluwi ka sa amon. Kristo, maluwi ka sa amon. Ginoo, maluwi ka sa amon. Ginoo, maluwi ka sa amon. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitasan. Sa mga tao na iyan O Ginoong Diyos, hari ng langit mo, Diyos na Amay, makagagahong sa kamay. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitasan. Ayaw kami sa imo, nagapangimbulan kami, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami, nagapasalamat kami, hanggang sa dako mga himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitasan. Panginoong Jesucristo, kung mga anak sa kamay, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitasan. Buti ikaw lamang ang sampo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas, O Jesucristo. Upod sa Espiritu Santo,
sa himaya sa Diyos na Ama. Amen. Maya sa Diyos, maya sa Diyos, sa kaligtasan. Mga muyo kita, o Diyos nga manamay, imo din pakilala sa mga tawang isa kadako nga misteryo, sang pagpadala mo sa kalibutan sa iyong pulong sa kamatuoran, kag sang imo Espiritu Santo, nga mo manugpasantos, itugot na kilala namo ng himaya sa walay katapusan nga Trinidad, pagi sa among lubos nga pagtuo sa iya, kag simbahon namon ang pagkaisa sa iya gamahanan, kag pagkahalang doon. Ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Ang pagbasa gikan sa libro sa mga hulubaton. Amo ini ang ginasiling sang kaalam sang Dios. Ang Ginoo nagtuga sa akon una sa tanan, ang nahauna sang iya mga binuhatan sa tuanay. Ginhimo niya ko sa ginsuguran gid, ang nahauna gid, sa wala pa magsugod ang kalibutan. Natawa na ako sang wala pa ang mga kadagatan, sang wala pa ang mga tuburan sang tubig. Natawa na ako sang wala pa ang mga kabukiran, sang wala pa mapahamtang ang mga bakulod sa ila mga lugar. Sa wala mahimo sang Dios ang duta, kagang iya mga kaumhan, ukon ang nauna nga yabok sang duta. Dito ako sang pagpahamtang niya sang langit, sang pagbutang niya sang kadaygan sang kadagatan, sang pagpahamtang niya sa mga panganod sa langit, sang pag-abri niya sa mga tuburan sang kadagatan, sang pagmando niya sa mga tubig sa dagat, nga hindi maglapaw sa ginabutang niya sa dulunan. Dito ako sang pagbutang niya sa mga sadsaran sang duta. Yara ako sa tupad niya kaangay sang manugdumala sang obra. Ako ang iya kalipayan adlaw-adlaw. Malipayon ako sa gihapon sa iya presensya, nga nasadihan sang kalibutan kag sang mga katawhan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. O Ginoo, Ginoo namon, ang imo pagkahalangdon makita sa bugos nga kalibutan. O Ginoo, Ginoo namon, ang imo pagkahalangdon makita sa bugos nga kalibutan. Kung magtangla ako sa langit, nga imo ginhimo, sa bulan kag sa kabituonan, nga imo ginbutang sa ila kaugalingon nga mga lugar, ano gid bila ang tawo nga imo siya dumdumon, ang ahaw nga tawo nga imo siya sapakon. O Ginoo, Ginoo namon, ang imo pagkahalangdon makita sa bugos nga kalibutan. Pero ginhimo mo siya nga kubos-kubos lamang sa imo ginkoronahan. Ginkoronahan mo siya sing himaya kag kadungganan. Ginpagahom mo siya sa tanan nga imo ginhimo. Ginpadumala mo siya sa tanan nga imo nga mga butang. O Ginoo, Ginoo namon, ang imo pagkahalangdon makita sa bugos nga kalibutan. Sa mga karnero kag mga baka, kag sa talonon man nga mga sapat, sa mga pispis kag mga isda, kag sa tanan nga mga tinuga sa kadagatan.
O Ginoo, Ginoo namon, ang imo pagkahalangdon makita sa bug-os nga kalibutan. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Roma. Mga utod, karon kay ginpahamatarong nakita paagi sa pagtuo, may paghidait kita sa Dios paagi kay Jesucristo nga aton Ginoo. Paagi sa pagtuo, gindala niya kita sa diin kita karon sa pag-agom sang kaayos sang Dios, bisan hindi kita takos. Gani, nagakalipay kita bangod may bugos kita nga kapaturan nga maambit naton ang pagkahalangdon sang Dios. Kag nagakalipay man kita sa aton mga pag-antos. Tungod kay nakahibalo kita nga ang pag-antos nagapatubas sang pagbatas, kag ang pagbatas nahamutan sang Dios. Kag ang iya pagkahamuot nagahatag sing paglaom. Sa sini nga paglaom, hindi kita mapaslawan, tungod kay ang Dios nagapuno sang aton mga tagipusoon sang iya gugma paagi sa Espiritu Santo, naginhatag sang Dios sa aton. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Panig magtindog ang tanan. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo, ang Dios nga amo karon, amo man anay, kag amo man ang magahari. Ang Ginoo yara sa inyo. Balason, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Juan. Si Jesus nagsiling sa iyang magintutunan, may madamog pa ako nga mga butang nga inugsugid sa inyo, o galing hindi pa kamo sarang makahangop sini karon. Pero kung mag-abot ang Espiritu nga nagapahayag sa kamatuoran na hanungod sa Dios, siya magatutoy sa inyo sa bug-os sa kamatuoran. Ang iya'y hambal hindi iya, kundi magasugid siya sa inyo sa iya nabatian, kag magapahayag siya sa mga butang nga palaabuton. Pasidunggan niya ako, tungod kay siya magabaton sa akon inugsiling, kag iya ini pahayag sa inyo. Ang tanan nga iya sang Amay akon, gani nagsiling ako nga ang Espiritu magabaton sang akon inugsiling, kag iya ini ipahayag sa inyo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Hinigog mga utod, maayong gabi sa inyong tanan. Karon nga Domingo aton ginasaulog ang Fiesta Solemne sang Santissima Trinidad. Isa ka Dios nga may tatlo ka persona. Sa katekesis tanggalibog ang kabataan sinidiri kay sila na ti Father Rambal mo tatlo lang ka persona. Ti Father lang tawa bala. Amay, Anak,
Espiritu Santo. Amen. Lima man, Father? Amo na aton luan naton ng kabataan naton kay ginbato-bato nila, no? Pati si Amen dala pa, no? Na dumduman ko dayon ang isa ka tawo nga nagupod sa iyang amigo ya of course, no? Si Amen, no? Siya ya si Pedro, no? Nagsimba sila nga duwa. Kargo si Pedro ni talagsala ni nagasimba, no? Si Amen niya permi, no? Di karon nagkalawat na, no? Wala gid makatikisis sing maayo ni Amen si Pedro, no? Samtang nagakalawat si Pedro wala hinalungong kung maano siya. O sa ulihi gasunod sa kay Amen niya ay amo manangli to, no? Maghambagan ang pari sang lawas ni Kristo masabat ko sang ngalan ko, no? Kay ti amo man tong ginhambal ni Amen, no? Ti sang si Amen na ti lawas ni Kristo sabat ni Amen, Amen no? Sang pagbulos ni Pedro lawas ni Kristo, Pedro, no? Hambal sa pari lakato, no? Kuning control sa unang amon pari spirit sa Liganes, no? Ambot ko man nakadumdum sa inyo kay Monsignor Braganza, no? May paaman pa nga pakdol gamay, no? Kag maglakat, no? Hinigog mga utod, we mark every start of our prayer and as we end our prayer and even almost what we are doing as Christians, we mark with the sign of the cross, no? Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, no? Hinigog mga utod, no? Ang Santissima Trinidad, isa ka Diyos nga may tatlo ka persona, mabulubudlay gawa intindihon kung paano nga ang isa nangin tatlo, kag ang tatlo nangin isa, no? Bisan pa ang mga una nga mga Kristiyanos sa eastern portion kag sa western portion may gamay nga hindi man pag sinugtanay bangod kay do hindi kini na matungkad si maayo kung ano ang kahulugan nga aga may tatlo ka persona. Hinigog mga utod, ang pinakasentro sang Santissima Trinidad hindi nga padalman kag hangpon gid naton tanan-tanan kung ano ining buot silingon. Kay nga aman misteryo gani nga hindi naton matungkad kag batulid sing husto. Pero ang misteryo nga ini hindi agud nga intindihon naton sing madalom gid o kun tanan gid. Kundi ka ikabuhi naton ang iya sini nga kahulugan. Persona. Buot silingon, person. Ang person naga-exist tungod sa ginatawag naton relasyon, amay. Hindi matawag ang amay nga amay kung wala siya sing anak. Hindi matawag ang anak nga anak kung wala siya sang amay, no? Of course, ang Espiritu Santo amo ang paghigugma sang Dios sa sang amay. Importante buo silingon ang relasyon. Kag ano nga sahi sang relasyon? Ang relasyon sa tawag naton communion. Unity in the midst of diversity. Lain-lain sila, pero they live in harmony. Kagamo ini ang dapat nato nga sundon, nga wala sang contest, wala sa kompetisyon, kundi ang pagtinguha nga magkabuhi, nga mahidaiton. Unity in the midst of diversity. Tinigog mga utod, kung nakabuhi kita buot silingon sa sinang kabuhi sang pag-isa o kung communion, bisan pa nga hindi naton totally maintindihan kung paano ang isa nangin tatlo, apang
makabig naton nga aton nahangpan kung ano ang kahulugan nga magsiling kita Santissima Trinidad. Kay ang Santissima Trinidad modelo sang pagkabuhi naton relasyon sa isag-isa. Sa nasiling ko na, ang relasyon sa diin yara ang paghigugma kag paghiliusa. Tigan ini gugma nga mga utod kabay pa sa tagsa naton kapag panguros. Paanong dumo naton ang kaugalingon naton nga dapat malatom kita sa ning Espiritu sang Santissima Trinidad agud sa aton pagpauli kag sa aton relasyon sa sulod sang balay mangibabaw ang paghiliusa, hindi ang pagpaindis-indis, hindi ang paghisaay. Kaya kung nakabuhi kita sa paindis-indis sa hisa, but sa lingon, wala naton ginakabuhi ang matuod-tuod nga kahulugan sang Santissima Trinidad. Amo ini ang madalong nga misteryo. Hindi naton totally nga mahangpan ayhan, pero sarang naton makabuhi ang iya sini buot nga ipaalinton sa aton. That we will love and live in harmony with one another. Kabay pa ang Santissima Trinidad nga ginamarka naton sa aton lawas, sugod sang kita ginbunyagan, matuod nga makit-an sa aton kabuhi, paagi sa aton maayo nga relasyon sa aton isig katawo. Amen. Magtiknog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, apay kagamo mo sa tanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuwa ko kay Jesucristo, anak gabugto nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Virgen, ginsakit sa sugo Poncio Pilato. Kinlansang sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kanagat-usang Dios nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan didto magkaripa sa liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, ka sa pagkabuhi nga wala sa katapusan. Amen. Amen. Laping hinigugma nga mga kautunan, sa ngalan ni Jesucristo nga nagluwas sa aton, kag sa Espiritu Santo nga nagapakabalaan sa aton. Ihalad naton sa Dios nga Amay ang aton mga pangamuyo nga nagasiling. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa simbahan, agud nga ila, ibantala ang maayong balita sang kaluwasan, kag ang paghigugma sang isa ka Dios nga may tatlo ka persona. Nagapangalaba kami. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Mangamuyo kita para sa paghidait, kag paghiliusa sang bug-os nga kalibutan, ilabi na gid sa aton pungsod. Nagapangalaba kami. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Mangamuyo kita para sa mga nagaantos, kag ang mga nagatatap sa ila. Kabay nga ang gugma sang Santissima Trinidad, mangin ila paglaom kag pangangapin. Nagapangalaba kami. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa aton tanan nga mga ginbunyagan sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo, kabay nga mangintampad kita sa misyon nga aton nabaton. Nagapangalaba kami. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Mangamuyo kita para sa tanan nga mga minatay, agud nga maangkon nila ang kabuhi nga walay sing katapusan. Nagapangalaba kami. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo.
sa hipos at manipadang ang ato mga personal nga mga intensyon. O Diyos nga may magbubuhat sa tanan sa kalibutan, pamatii ang amon mapainubuson nga pangamuyo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palig magtindog ang tanan. Magpangamuyo ka mo mga utod, aguraakon kag ino nga sakripisyo, mga mutanunta sang Dios, amay nga magkagahon mo sa tanan. Batununta sa Ginoong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawat kimayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan kasabugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, pamati ang amon pagpanawag, ago pasantuson mo ining amon mga dulot, kag paagi sini, himuaman kami nga himpit nga halad para sa imo kahimayaan. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kagangay gid, igo kagapuslanon sa amon kaluwasan. Sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Upod sa imo bugto nga anak, ka sa Espiritu Santo, isa ikaw ka Dios, isa ikaw ka Ginoo. Hindi ka isa lang ka persona, kundi sa tatlo ka persona. Bisan isa lang ang kinaugali nga Diyos nun. Ang amon ginatuuhan tuhoy sa imo himaya, nga ginpahayag mo na hanungod sa imo anak. Amo man ang amon ginatuuhan na hanungod sa Espiritu Santo nga wala sing kinatuhayan. Sa pagpahayag sang amon pagtuo sa matuod kag walay katapusan nga pagka-Dios, ginasimba namo na kinatuhay sa mga persona ang pagkaisa sa kinaugali nga Diyos nun kag pagkaalalangay sang pagkahalangdon. Gani ang mga angheles ka mga arkangheles, ang mga kerubines ka mga serapines,
nagadayaw sa imo sing walay untat adlaw-adlaw nga nagasiling. Sa kahit taas pa, nagkakari sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa itaas. Sana sa kahit Santos ikaw nga tuwa ng Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang iyong espiritu sa pagpasantos sa mga dulot. Agud na mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya ini panagtag sa iya magintuton-an nga nagasiling, magkuha ka mo tanan ka magkaon sini. Kay ini among akong lawas nga igatugyan para sa inyo. Subungan pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis na nagapasalamat liwat. Kag iyagin palibot sa iya maging tuton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kay niya mo ang kalis sa akong dugo, ang dugo sang bag-o kabulay katapusan na kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuon ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani o amay, amon ginahalad sa imo, ining tinapay sa kabuhi, kag ining kalis sa kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay, kapag kabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takus, sa pagatuban ka sa pagalagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas, kag dugo ni Kristo. O ginuodong dumang yung masimbahan nga nanglapnag sa bugos sa kalibutan. Himpita siya sa paghigugma pod sa among Santo Papa nga si Leon, sa among obispo nga si Medefil, na sa tanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sa niyamang katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong may himayaon nga nawang. Kaluoy man kami, kaya dali karon nagatambong, agad maambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw, kamagimaya kami sa imo,
upod kay Santa Maria Birhen Ilois ng Dios, upod kay San Jose ng Ayabana, upod sa mga apostoles, kasatanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak, nga sa Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, sa may nga makagahom, sa kaisan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Tungod kay sugo sa aton manluluwas, mga muyok kita, puno sa pagsalig, suno sa tudlo sa aton. Ngayara ka sa mga langit, pagpayawam ang imong ngalan. Umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang bubuot mo sa duta, siling sa langit. Hagad mo kami singkan mo namin sa matagagla, pagpatawarin mo kami sa mga sala na siling na ginapatawad na ang mga nakasala sa amin. Kagdili mo kami, ipagdaog sa panulay, hinunoon, luwason mo kami sa luwason mo kami, O Ginoo, sa tanan na kalautan. Hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag palig-una kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kuning pagtuo sa iyong simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait ag paghiusa. Ikaw nga nakabuhi kang nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo, nilagi hapon sa iyong tanan. Kagyaraman sa imo. Mga utod sa may kalipay, magkatagay ka mo sa pagidait. Peace.
mga sala sa kalibutan. Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulaan na maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dala ko takos ka magsulod ka sa akong pulian. Papainit lang lamang sa katulong ka mag-aayong akong kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalag. Sing praises to the living God, glory, hallelujah. Come adore the living God, glory, hallelujah. Though sun and moon may pass away, His word forever stay. His power is forevermore, glory, hallelujah. Glory to the Trinity, the undivided unity. The Father, Son, and Spirit, one, from whom all our goodness God. The living God we sing, glory, hallelujah. Let our love and praise we sing, glory, hallelujah. To us only always give His mercy and His love. Praise Him now forevermore, glory, hallelujah. Glory to the Trinity, the undivided unity. The Father, Son, and Spirit, one, from whom life and goodness come. To the God who cannot die, glory, hallelujah. To the living God we cry, glory, hallelujah. He promised to be with us and He lives in everyone. Love Him now forevermore, glory, hallelujah. Glory to the Trinity, the undivided unity. The Father, Son, and Spirit, one, from whom all life and goodness Palag magtindog ang tanan.
Mga buyo kita. O Ginoong Diyos namon, kabayan nga amon pagkalawat, kag amon pagkilala sa walay katapusan kag santos nga Trinidad, nangin mapuslanon para sa kaluwasan sa amon lawas kag kalab. Pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Sa sininga bahin, aton ginapangabay ang tanan nga mga tatay sa pag-antisipar natin sa Father's Day sa buwas, sa pagtipon dari sa atubang para sa paghatag sa bendisyon sa inyo. Mga tatay, i-extend nato na atong tuong kamot sa ila. O Diyos, nga mo namay sa imo kaalam kapag higugma, imo gintugang tanan nga mga butang. Bendisyon ni ining mga alagad. Agud na sila mapabakod subong Kristiyano nga mga amay. Kabay magsilak ang ila halimbawa sa pagtuo kapag higugma. Itugot ni kami nga ila mga anak, magpadungog sa ila sa gihapon, nga maespiritu sa madalom nga pagtahod. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Congratulations. Sana na makabalik sa pulungkuan. Maglingkod para sa mga pahibalo. Sa masunod niya Sabado, sa gihapon ng aton anticipated mass, alas 6 ang takna sa gabi, diri sa aton nga chapel sa pagsulog naton sang Corpus Christi. Kag subong man, pahibalo sa mga Kristiyanong tumulo naton sa aton nga barangay, nga sa Domingo, masunod nga Domingo, mayra sang selebrasyon sang Corpus Christi dito sa aton nga parokya, Espousal of Our Lady Parish sa Mandurriao. Mayara sang Santos nga misa, alas 5:30 sa Kagahon. Kag pagkatapos na, mayara sa paghiwaton nga prosesyon sang Corpus Christi. So gani, sa mga maluyag mag-upod sa aton nga parokya, aton assembly time diri sa aton nga chapel, sa masunod nga Domingo, alas 5 sa Kagahon. Madamo gid nga salamat. Palyag magtindog ang tanan. Ang Ginoo ay yara sa inyo. Magyaraman sa imo. Bendisyonan kamo sa Diyos nga makagahom sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod sa may kalipay, malakat kamo sa pagidait, nahalad ng santos nga misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa liwat. Mayang gabi man, Father, and happy Father's Day. Happy Father's Day.